Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Marso 10 tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. EB Magalona naka-record sa isa ka PUI bangod sa suspected COVID-19. Coast Guard nagklaro nga may quarantine clearance ang pag-unload sa cargo vessel sa Bredco Port. Sa balita nasyonal, DOH gain klaro nga 33 lamang kagini 35 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. NTC panugutan nga magkapadayon operate ang ABS-CBN. Kag sa atong balita international, mga residente sa US nga nagaedad si Santa Pasaka ginapanugyan na lang nga magtinel sa balay kag magtipon sang pagkaon. Sa sports balita, UAAP Games gin suspend tutob Marso 14 bangod sa coronavirus. Kag sa aton balita entertainment, mga investigador nga nausisa sa karon ng mga salakyan nga may kaanggid sa salakyan sang aktres nga si Kim Chu. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa Nueva Action na Radio Philippine Standard Time kagaron sa nasang mga balita lokal. Ginkompirmar ni Provincial Health Officer Dr. Arnel Tumimbang may isa ka patient under investigation upon PUI bangod sa COVID-19. Ang gikan sa Banwasang EB Magalo na ginrefer sa hospital diri sa syudad sa Bacolod matapos nakitaan sang flu-like symptoms. Suno kay Tumimbang ang pasyente ang wala sang travel history sa ibang nga pungsod apang may contact lamang si sa Japanese national. Suno kay Tumimbang ila pa ginakuha ang dugang nga detalye sang pasyente kung bila babae o kung lalaki. Ang Negros Occidental, syudad sa Bacolod, ang nagapabiling negatibo sa kaso sang coronavirus disease akong COVID-19. To tell you, may harap PUIs. Talagang bilog Parang ibig Magalona sa public hospital. Daw may contact lang siyang Japanese national. Nabatian si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Samtang ginkompirmar ni Lieutenant Okona ni Commander Johnson Benjamin sang Philippine Coast Guard Negros nga nakadungga na kahapon ang MV Unicorn Bravo sa Bradco International Port agud magdeskarga ang mga abuno matapos nag-issue sa executive order si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia sa pagpanugod sa mga foreign vessel nga makadungka sa Bacolod base man sa direktiba sang DILG. Sulod kay Benjamin, gintuman sa mga tripulante sang MV Unicorn Bravo ang 14 days quarantine period base sa pagsulundan sang Department of Health matapos ang biyahe sinigikan sa Xiamen, China. Dugang pa ni Benjamin, nag-issue man sang clearance ang quarantine officer sa syudad sa Bacolod agud idiskarga ang mga abuno apang ginpasiguro nga istrikto nga ginabantayan sang ila ahensya upod sa mga kapulisan sa idalom sang Philippine National Police Maritime Command ang among nga barko kag wala ginapanugutan ang mga tripulante nga makapanaog sa pantalan. Sa dugang pa nga balita lokal, ginaduso ni Bacolod City Councilor Renesito Noverong early graduation sa mga bulutuan bangon sa pamahaw sang COVID-19. Ang local school board sa Bacolod ang nagpadagang sang pagsinapol kahapon nga daw kag intalakay ang issue sang COVID-19. Sulo kay Novero ang chair sang Committee on Education sa Konseho. Iya sa karong ginapreparar ang resolusyon nga nagapangabay sa DepEd Central Office sa CHED kag sa TESDA nga magpatigayon sang mas temprano nga graduation. Ginpathag sang konsehal nga ginpaibalo siya sa pagsinapol nga wala sang pudera ang DepEd sa Bacolod City nga magdesisyon nga tempranuhon ang graduation. Suno kay Novero, ang DepEd among may jurisdiction sa mga elementary kag high school. Ang CHED naman ang may kontrol sa mga kolehiyo kag universidad. Samtang TESDA ang makadesisyon para sa mga nagakuha sang technical kag vocational courses. Sunod sa konsehal, wala sang objection sa school board nga giduso nga resolusyon. Ang graduation sa mga public schools sa Bacolod City ang gintala na sa Marso 30 tubtob Abril 3. Ginpalayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mas gratutukan niya subong ang pagdeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte sang State of Public Health Emergency angot sa coronavirus disease kung COVID-19. Suno kay Lacson, may inisyal nga pagsinapol na siya sa mga natungdan nga departamento para sa pagpanghanda sa COVID-19. Mas ginpaalerto pa ang mga hospital sa probinsya, ilabi na ang may mga isolation room. Angot sini nagahingyo ang gobernador sa pumuluyo nga magkooperar pagi sa pagtudlo o kung pagsugid kung may kilala sila nga may travel history sa iban nga pungsod nga apektado sa COVID-19. Sa gihapon, magpangamuyo ang pangabay ni Lacson agud hindi maglabot sa probinsya ang masakit. As far as Pangalan is concerned, we still have time to decide. Okay. Ang focus ng Munanay is after the presidential proclamation declaring public health emergency, what do we do next? Okay. So, dili kami ka-focus po. Kabahin sa pagpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban nga balita lokal, nagapati si NACPO Director Colonel Romeo Baleros nga dakong posibilidad nga ang nadakpan nga mag-utod nga Francisco Cagruel Ipogon sa checkpoint sang Sipalay PNP sadto nga Marso 9 kung kahapon nga daw sa Magtole Street Barangay 3 syudad sa Sipalay ang mga miyembro sang Ipogon Robbery Hold-Up Group nga nagsulod nga nagpangawat sa Noneco sa Banwasang Manapla kag Tanduay Distillery Plant sa Banwasang Musya sa tuong Pebrero tuig 2019. Gindayaw man kag pagatagan ni Baleros ang medalya ng kagalingan si Sipalay Chief of Police Lieutenant Colonel Nes Sirato Sabanad Jr. hindi lang sa mga accomplishments sang Sipalay PNP. Bangon si Liderato kundi pati na ang madasig nga pag-aksyon kag pagpatigan sang checkpoint. Bangon sa report ng ilan na baton nga padulong na sa area ang Ipogon Brothers bangon tuyo nga magtambong sa lubong sang ilang paka-isa.
Pagi sa checkpoint nakuha sa mga suspect ang isa ka kalibre 45 nga armas luthang, 2 ka magazine sa mga armas nga may 20 ka mga bala, 5 ka bala sa caliber 22, isa ka short steel magazine kag M16 Armalite, isa ka kalibre 38 nga armas luthang kag 5 ka mga bala sini. Ilaman ng serbihan sang warrant of arrest ang 2 sa kaso nga theft kag isa ka warrant of arrest. Batok naman kay Ruel may kang tanan sa paglapas sa Republic Act 10591 o kung paghupot sang almas luthang. Nagapati si Baleros nga bangod sa pagkarasto sang 2 kung hindi man madula, mapahagan-hagan ang kinawatay sa Negros Occidental. Preso karon sa custodial facility sang Sipalay PNP ang mga sospetsado. Arestado ang isa ka ginaligar miyembro sa National Federation of Sugar Workers matapos nagkuhaan sang 2 ka kalibre 38 nga armas luthang kag 7 ka bala paagi sa search warrant nga ginimplementar sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kaupod man sa Binalbagan PNP sa Barangay Santo sa Banwa sa Binalbagan Las 2:45 sa kaagahon Marso 9. Ginkilalang naaresto si kay Sunny Tagaraw, 56 anyos, kag residente sa mga lugar. Sunod kay Captain Joseph Partidas, ang operation officer sa 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-apply sila sang search warrant bato kay Tagaraw bangod madamo sila sang reklamo nga nabaton nga may mga panahon nga nagapalupok sang armas si Tagaraw. Gidayon man gin-verify sang otoridad kung may license to possess firearm ang sospetsado kag sa nahibaluan nga wala. Isa inisa nangin basihan kung nga naaprumahan ang search warrant. Sunod kay Partidas, ginako man ni Tagaraw nga iya ginapanagyan ng mga armas luthang kag mga bala nga na-recover. Si Tagaraw ang priso karon sa custodial facility sa Binalbagan PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:16 Aksyon Radio Philippine Standard Time para sa complete management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kagatay. Ini man ang mayasing active ingredients sa phytochemicals kag antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Kini nga balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate
the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Una sa aksyon! Lasay sa 21 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpangayo sang pasaylo kaginklaro sa Department of Health o DOH nga 33 ang minakuling records ng kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag ni DOH Assistant Secretary Dr. Maria Rosario Vergeri nga siyam ang pinakabago nga kaso tuhay sa unang pahayag nga 11. Pathang ni Vergeri nga aksidente nga naimpon ang duwa ka nagpositibo nga sampol sa pinakaulihing accounting sang ahensya kabangdanan nga una napalayag nga nagsaka sa 35 ang kaso sang COVID-19. Yara sa kritikal nga kondisyon, ang duha sa nakumpirmar nga nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19 sa Pilipinas. Sunog kay Health Secretary Francisco Duque III nga isa ka 87 anyos nga American citizen ang mayara sa existing medical problems. Subong man ang 67 anyos nga lalaki halin sa syudad sang San Juan nga may diabetes, acute kidney injury kag hypertension. Hin pasiguro sang tiglikom nga handa ang gobyerno agud tapnaon ang outbreak sa pihak sa pagtaas sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Dugang pa ni Duque, may structure na sila nga istrikto nga ginasunod tubtob sa barangay level agud malikawan ang paglaptapas ang masakit sa iban pa nga parte sa pungsod. Sa dugang pang balita nasyonal, naging kumpirmar ni NCRPO Chief Major General Double Sinas kung mayroon sang apat siya ka mga personnel nga ginpedalom sa self-quarantine matapos nakitaan sang sintomas sang COVID-19. Suro kay Sinas, mga non-uniform personnel ang duwa nga mayara sang travel history sa pungsod Japan. Samtang ang duwa kay pa ang nagalakip sing sa staff sergeant kay sa Lieutenant Colonel. Suro kay Sinas, ang staff sergeant ang samasamin nagakado sa Muslim prayer room sa Green Hills. Sa din masamiman nagakadto sa kapesona nga nagpositibo sa COVID-19. Sa piyang kabahin, ginpahayag ni Sinas nga ginadumili ng tanan nga biyahe sa mga NCRPO personnel sa luwas ng pungsod kasunod sang paandam sang masakit. Pagkatugutan sa National Telecommunications Commission kung NTC nga magpadayon sa pag-operate ang ABS-CBN sa tion nga mag-expire na ang ilang nga prangkisa sa Mayo 4. Sa legislative hearing, ginpahayag ni NTC Commissioner Gamaliel Cordova
Ila sundon ang panugyan sa DOJ, Senado kag Kongreso nga tugutan ang kompanya nga magpadayon sa ila operasyon. Sulod kay Cordoba, maga-issue ang NTC sa Provisional Authority para sa ABS-CBN. Kini matapos nga nagpadala sang sulat nga nagapangayo sang advice ang NTC sa DOJ nagdigay nga Pebrero 12. Dugang pa ni Cordoba, base sa sabat sang DOJ, mayara sa nagakaigo nga basihan para tugutan ang network nga magpadayon sa ila operasyon samtang pending pa ang mga hagna sa Kongreso para sa ilang nga franchise renewal. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Una sa aksyon! Ang sa atong balita international, ginpanugyan sang Centers for Disease Control and Prevention the CDC ang pumuluyo sa Estados Unidos nga magtipon sa madamo nga pagkaon kag bulong. Suno sa CDC, sa mga masunod nga tuig mas madamo pa nga tawo ang ma-expose sa COVID-19. Tungod sini, ginarekomendar na ni Dr. Nancy Michonier, Director sa National Center for Immunization and Respiratory Disease ng CDC, nga mas maayo nga magpabili na lang sa balay ang mga nagaedad sa 60 pasaka tungod sila ang mas na-expose sa masakit. Base sa datos ng WHO, sa 70,000 ka kasos ng COVID-19 sa bugos ng kalibutan, 2% lamang ang nagaedad sa 19 anyos papanaog. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports, balita ginanunsyo sang UAAP o kon UAAP subong adlaw nga suspendido ang tanan nga hampang tutob Marso 14 kasunod sang deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga State of Public Health Emergency bangon sa COVID-19. Sa ginpagawa nga statement sang UAP, ilagin site ng palayag sang Presidente nga tanan nga estudyante ang dapat magapabilin sila balay pero dapat padayon nga nagatuon. Lakip sa mga hampang maapektuhan amo ang collegiate volleyball, collegiate football, collegiate softball, collegiate baseball kag high school girls basketball. Sunod sa UAP, matapos ang suspension, magadesisyon sila depende sa gobyerno kung mga natungdan nga ahensya. Nag-anunsyo man ng NCAA nga tanan nilang aktibidad ang suspended indefinitely bangod man sa COVID-19. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginpahayag na Quezon City Police District Chief Brigadier General Ronnie Montejo nga iya ginapatutukan sa karon ang pag-usisa sa mga salakyan nga may kaanggid sa salakyan sang actress nga si Kim Chu kayara sa bisinidad sa natabo ang kaso nga pagpangluthang sa tuong Marso 4. Sunod kay Montejo, may pila sila ka mga gina-consider sa karon kay nakitaan nga 6-8 ang kapareho sang salakyan apang yara lamang sa 3-4 ang may kapareho nga kolor. Dugang pa ni Montejo nga sa karon gina-establisar pa nila ang motibo sang shooting incident. Ngayon pahayag man ni Montejo nga may duwa na sila ka mga person of interest sa insidente apang wala na naghatag sang dugang nga detalye. Marso 4 sa kumadumduman, pila ka wala makilalaan nga persona ang naglutang sa salakyan ni Kim sa diin sa kayang actress kag duwa ka iban pa sa ginsang-an sang Katipunan kag CP Garcia Avenue. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pag-inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong nga Martes, Marso 10, 2020. Sa liwat kaming inyo, mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Gag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!